Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, Suporta serbisyo publiko. YEZ Aksyon Radio Bacolod Number 1 with 40.10% radio station share. Number 2 Bombo Radio 38.70%. Number 3 RMN serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kagkaroon, yari ang Balita, Banat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:18. Kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto, Pilipinas! Aksyon Balita, Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado. Yari kita sa ikanom nga adlaw sa bulan sang Pebrero tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Magainop na kita, tubdob kita sa taknalaw na media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Kalakip man ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan.
Kamusta nga to sining nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod? Tiglaba, tiglimpyo sa sining adlaw. No? Pero ang halos kalabanan siguro nagkatapos na sa pagplastar sang palanyagahon mga kaaksyon. Kagangiban sini nakachibog na gidman samtang nagapamati na diri sa aton sining palatuntunan. Hibaloon ta karon dugay-dugay mga report sa aton sining mga action reporters. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kabarangayan kag kapurukan nga nagapamati na sa aton sining pagpangalaga. Importante lang ginasulit-sulit na sa inyo sa matag-adlaw tang hilikoton nga dapat naka-face mask, facial social distancing kunyara kita sa gwa sa aton sining puluyan. Kay dapat gid no malikawan ta ining padayon nga panghangkat sang COVID-19. Apisan nga ti daw nubo-nubo na gid man ang kaso diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Batway nagakaulugan nga magpatumbaya na kita. Steady pulse lang mga kaaksyon, no? Kalakip man nga ginaabi-abi talang ato sining nga mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon. Inopdaray kita sa sining pagpangalagad sang aksyon na BBB. Tubtob kita sa takna launa 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Kamusta nga aton sining nga mga kaaksyon dira sa Oriental side nga nagapamati na diri sa aton sining nga pagpangalagad kag bugos nga Region 6. Oks lang kita dira. Sige samtang nagachibog ng halos kalabanan ka nagatutok na diri sa aton sining nga pagpangalagad kaming bahala sa pagdala sa mga balita. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial manginkaw pod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kantanan sa pagpasiguro nga hindi makalusot ang peking COVID-19 vaccine sa Pilipinas. Responsibilidad sa gobyerno nasyonal suno kay Governor Eugenio Lacson. Samtang sa Bacolod City Government Center, manginkaupod ta si Aksyon Dale Salazar. Ini may kantanan sa Barangay Granada ho mag-aumpisa na sang house-to-house registration para sa COVID-19 vaccination program sa masunod nga simana. Samtang sa BCPO naman nga balita, pamilya sang nabungguan kagabi sa Barangay Panukoy ginahulat sang Police Station 8. Driver sang salakyan nga nakabunggo nagbulig na sa napatay. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office, temporaryo tamang inkopod si Aksyon Art Tayhupon. Ini may kantanan sa driver sang trucking nga involvado sa aksidente sa banwa sang Kawayan, ginhilway na kahapon sang hapon. Kag sa patrol nga balita presyo tanay, no? Kay incoming February 14. Kuan ko mo, adlaw sa mga tagipusoon Di presyos ang bulak nga ginabaligya sa likod sang Bay Center, posible magasaka umpisa Pebrero 12. Samtang sa aton sining nga mga balita out of town naman mga kaaksyon sa syudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib. Pinaka-latest ni may kangtanan sa kaso sang pagpanglabo nga nagresulta sang pagkapatay sang biktima. Mahimo sa Lunes na pasakaan sang kaso ang nakapalagyo nga suspect.
Balita naman sa kay Aksyon Percival Villamor, 53 anyos nga lalaki nga may kaso, may kangtanan sa illegal nga pagsugal, ginserbiyan sang warrant of arrest sang Bago PNP. Sa balita nasyonal, balita man ni Aksyon Eden Abuso, online licensure exams posible sining tuig. Pagsuksok sang mas sa sulod sang pribado nga salakyan, kaladlawan suno kay Senator Grace Po, tuod man no? Why nagid sila obraho no? Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Western Visayas, kalakip man diri sa Negros Occidental, kag bugos nga probinsya sang Negros Occidental, sa bugos nga pungsod Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dilig lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, samtang nagatutok na kamo diri sa aton sining balitaan, ginabi-habita na kamo mga kaaksyon sa aton sining mga kaaksyon pagi sa aton sining Facebook Live sang Aksyon no Radyo Bacolod. Datagan ta talupangod karon dugay-dugay sa mga nag-likes kag nag-share sa aton sining programa. Plus sa later part ang nagpadala sa ila sining mga mensahe karon dugay-dugay. Kag kalakipan nga yara kamo sa website sang www.aksyonoradyobacolod.com.ph kag sa aton sining mga YouTubers by Aksyon Radyo Bacolod. Datagan ta na talupangod karon dugay-dugay diri sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Banat Bulig. Sige, daligid lang kay yari ng resulta sang small town lottery sa sining adlaw mga kaaksyon sang Sabado, Pebrero 6, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 30 kag 24, liwat 30 and 24. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. Mga pahanumdum. ISO certified, world-class quality. Dugay ka na bala nag-aantos sa imo mga Ayos, sige manamyaw tanay mga kaaksyon sa mga yara na nag-likes kag nag-share sa aton sining programa. No? Dalig lang kay mga plastar tanay, no? Way pataka plastar sang piyaktang hunghungan ay perte. Sige, dalig lang mga kaaksyon sa mga nag-likes kag nag-share unahon taniho. Sa mga nag-likes kag nag-share sa aton sining programa. Ayos. Daligid lang ha. Daligid lang kay plastar tanay maayo, no? Ayo. Kag ma-likes tanay una, no? Kag mag-share man sa aton sining programa. Ayos, daligid lang kay gina-plastar tanay, no? Para let's go na dayon, no? Ayo, gayuhom sila. Sige, daligid lang ha. Daligid lang mga kaaksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time. Las 11:31 na nga aton oras diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Ba, kay kahina man sa nga aton sining communication. Daligid lang ha. Para siguradong sigurado bla. Para nga hindi kita pangot, no? Hindi kita mag-ungot. Ay, perte. Sige. Daligi lang, no? Okay. Mas-share tanay kay Joval Trinidad. May lang pagpamati, Joval Trinidad,
Yara na siya subong, no? Plaster na siya, no? Dali gid lang, no? Ang sa mga nag-share sa aton sining program, may lang nga pagpamati sa kay Atiya Kim Eriman, no? May lang nga pagpamati Atiya Kim Eriman, no? Tatlo pa lang ni. Way pa. Dali gid lang, no? Kay may 5 ka share diri. Sa kay Veronica Santillan, Manuka, no? May lang nga pamati Veronica, no? Ay, hindi ko ni ma-share out. Dali gid lang, no? Kay Vanessa Mayo, may lang nga pamati. And, dali gid lang, no? Kay Alex Montesa, Nelly Rose Ferraren Kaituna, no? May lang nga pamati, no? Dondi Incabo, kay Angela Liarte Gayondato, kay Jeff Fortaleza, may lang nga pamati man, no? Fred Suramilia, and Asusina Cabales Aurelio, no? Cabales Aurelio. Fatima Silverio, may lang nga pamati Fatima, kag kay Wilfredo Saspa, no? RG Alvarez, man present man si RG, no? Momo Moises, may lang nga pamati. And May de la Cruz Palata, no? Artemio Hardinico, kay Yern Grigas, no? Kay Yenner ni or Yen R. Grigas, no? Rochelle Torbila, may lang nga pamati. Legi Villares Archibar, no? Gina Hirona Fernandez, Anton Ribada, kay Telma Do Marig Torbiso, kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, present na siya, no? Charito John Ford Biray, may lang nga pamati. Kag kay Suset Alunan, kay Fiona Ryan Falar Luage, no? Ambot ko na muning tudtod nga ngalan, no? Fiona Ryan Falar Luage, no? And Mardy Malino Biabor, no? Ay lang nga pamati kay Mardy Malino Biabor. Ayos! Sige, ipadala lang mga mensahe ninyo kay hatagan tanay talupango dugay-dugay. Plus ang inyos nga pag-likes kag share sa ngaton sining programa. Ayos! Sige, daligid lang ha. Daligid lang kay matag tanay pila ka mga commercials. Atagan ko lang kamo dugay-dugay man sang pagtamod ang pila pa ka mga mensahe nga ginpadala diri sa aton sining palatuntunan. Daligid lang, standby mga ka-aksyon.
Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:39, 11:39 na mga kaaksyon. Sige sa mga kaaksyon ta sa imo sining nga pag-ehersisyo, hindi magkalipat nga mag-detoxify o galiyon tang pagtuma. Kay Aksyon Eden Abuso, ini may kangtanan sa online licensure exams posible sining nga tuig. Kag pagsuksok sang must sa sunod sang pribado nga salakyan, kaladlawan suno kay Senator Grace Poe, kag maki-update kita sa COVID-19 diri sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, ilabi na diri sa Western Visayas, sa Negros and Bacolod area. Yaring kaudan sang report. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sang mga balita gikan sa News Center pod na kay Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden, mayungod to. Happy Saturday, Action Rex! Kag sa tanan nato yung mga ka-aksyon. Nakadasig lang sang hunos sang inadlaw. February na. Pero tidiri kita Action Rex sa aton sininga balita national. Bangod nga ginakonsidera sang Professional Regulation Commission o kon PRC ang pagpatigayon sang computer-based licensure examination siniman nga tuig. Tinalikdan nga tuig bangod sa pandemya, onsegid lamang ka mga exams ang napatigayon sang ahensya. Kag apang sininga tuig, target nila nga magkapatigayan sang 101 ka mga exams. Sunod kay PRC Chairman Tofilio Pilando Jr., ila na ginatun-an ang mga layi sa kada profesyon kag mag-issue sang privacy, security kag technology. Dugang pa ang ginaplano nila nga online examinations ang para sa mga profession nga may jutay nga nagakuha sang exams. Apang tigin ako sa opisyal nga may mga professional boards sa gihapon nga hindi kumbinsido kag sa baylo, ginrekomendar nga ipaiway sa liwat ang mga exams nga natala na patigayunon siniman nga tuig. Sa iban pa naton nga balita national, ginhingyo naman ni Senator Grace Poe sa Interagency Task Force nga balikan ang ila sini nga direktiba angot sa pagsuksok sang antivirus mask sa mga magpamilya bisan pa sa sulod sang ila sini nga mga salakyan. Suno kay Poe, kaladlawan kag wala sang pulos ang napaminsaran sang IATF.
Kay tiambal sang senadora nga ang kaugalingon nga salakyan among extension sang puloy-an tubtub nga wala sang iban nga may magsakay diri, mahimo siya nga makabig nga private bubble. Gani man nga makinanglan pa na mag-face mask sa sulod sang salakyan, ha? Amo nang ambal sa aton Kung di pa saya, ti pwede. Oo, amo na di pa saya. Kung pribado, ti talagsa man lang naguro nga makapasakay ka sang tupad mo balay o kung particular dira ang tao. Pero ang regular ya, ikaw lang ang kagang pamilya mo. Kaya upod mo ka mo sa Upod inyong mo sa balay. balay. Pagwa niyo sa balay niyo, rekta ka mo sa salakyan niyo, mag-face mask pa. Doin to. Doininto. Wala tuhod mo. Pero tayo na ganyan, bali po kaladlawan ko, no? Oh, sakto na ngambal ni Senator Grace po. Ambot na na iyang klase ka utok na iya. Sino naman ang mayor Cotter, sinaman? Ang ila di nga, ang aton nga DOHA. Okay na ya kung hindi, abi, aircon ang salakyan mo. Kaya open Kung sila. open niya sa salakyan, tiginang lang ginamag, mask ka mo dra, kay way ka man kay balo, kung di nang kagaw-kagaw nga ina mo. Oo. Di pagkakuan sina, tiya mo na bunano man nga. Do kadamo sa mga palaligban, wala labot sa face mask sa sulod sa lakyan, may mga car seat pa da. Oo, nami lang din nga minsaya kay Sir, kay Sir Alex Montisa. Nice black dress, Miss BB Aiden. BB Aiden. Bibi, papa ko na siguro ay charot lang. Papa ko na siguro ay. Buyag. Si Jonathan Yel del Monte, linya gwapa gidya kay Aksyon Aiden. Ay, buyag. Tanan di sila manami gina. Buyag lang. Buyag. Kag mga buyag-buyag lang. Si dapat... Noel Amars, linya, hi Miss Aiden, you look gorgeous all the time. Mabuyag ka, naging ko niya. Tama na na. Mo di sang mensahe si mo Aksyon Aiden, no? Tama na na. Karon mabalaan na nila. Ayun, diba? Puro yan, buyag lang kay Aksyon Aiden sa Ataria Subong. Oo, kay basi, bala mabuyagan, pakabudlay, ito magbalik ka. Nan. Diba? Pasok. Tidirito na na siya direct sa atin sige. sini nga update sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan. Naglamot na sa 105,907,231 ang nagpositibo sa COVID-19, samtang may 77,524,874 na ang mga nakarecover, kag mayara sang 2,308,853 ang nagkalamatay. Sa bugos naman nga Pilipinas, naglamot na sa 533,587 ang nagpositibo sa Pilipinas, kag mayara sang 488,274 nga mga nakarecover, kag may 11,058 nga nagkalamatay. Sa bugos naman nga probinsya sang Negros Occidental, 4 ang panibagong nga kaso kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 6,672. Samtang duha naman sa syudad sang Bacolod nga may nagdala sa kabilugan nga 5,774. Sa bugos naman nga Western Visayas, 69 ang panibagong kaso kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 23,525, apang mayara na gid lamang sang 1,160 ka aktibo nga kaso. 55 ang panibagong recoveries kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 21,657. Wala man sang may napatay, rason nga napabilin ang death toll sang Rion size sa 102. 102, no? Correct. At least, bisan pa, no? Pila ka na itong Bacolod kapon? Duha. Duha. Duha Tapos ang ang Bacolod. Negros ya? 4 ang Negros Ati, Action sige, Rex. kabayuntang nga balik naman ta sa zero. Munang importante man lang Aksyon Aiden mo. Kag ma-celebrate kita dapat Action Rex mag 0-0. Kag syempre at the same time mag-celebration hindi man magpasaway kay para kasi balabawi o pagkabuas adlaw bala. Man di lang magpasaway kung anong ginmatan ta na nakaligad nga to. Iga mo na sa subong Pero may man na perdi Honda. correct. May bag-o gali Action Rex nga format naman ng DOH 6 no. So sa Negros Oo, Occidental, gani. 4 ginabugusan ni isang isa ka local case kag 3 ka LSI. Ang syudad local sang case isa gid lang gali isa kag 3 ka LSI. So Samtang LSI halin na sa iban nga lugar. correct. Tikay padayon man gyapon nagabaton ta di Action Rex mo sa mga LSIs gani naton. While ang syudad sa Bacolod nga may duha ini ginabug-usan sang isa ka apor kag isa man ka local case Action Rex. So isa gid lang gali Oo. ya. Ang Iloilo may pinakadamo kay ang local case nila 31 gidya. Kag may duha nga ROF. Kag ang Iloilo City may isa ka apor, may 18 pagid ka local case kag 5 ka ROF Action Rex. Ang the rest Grabe, zero na. Ang pila na ka probinsya ng zero?
Halin pa man na nagligad na nga zero. O damo, zero Action Rex, especially Aklan, Gimaras, yes. No? Oo. Ang kapis ya, pila na da? Ang kapis, 000 man sila Action Rex. tigo. Sa Antique, may isa ka na record, dili kahapon, isa ka local case. Okay. Aha, ang Gimaras, 0, kapis, 0. Ang Aklan, may 5 man ka local case, Action Rex. Sige, kabayunta nga magpadayo na action din. Mag-0-0 na lang Lapit tabla. na lang gidayon na mag-abot ang COVID-19 vaccine. Kinaga-practice, naga-simulation exercise na Gani, gani. No? no? Kabay pa nga tayo yun. Kag mapaganhaga na gid ang paglaptas ng COVID-19. Mga balita kag update gikan sa News Center, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:48 na. 11:48 na mga ka-aksyon. Bao, saway pa magkatsibog da sang palanyagon pagamat-amat na tsibog, no? Kay tig palanyaga na. Kantuan tanay si Aksyon na Dale Salazar sa aton sining patrol. Siya na'y nagsalili kay Aksyon Alvin Graba sining Sabado nga adlaw, no? Makwanta to anay madulhog ta sa may reclamation area ho. Kay dito si Aksyon na Dale Salazar, ini may kang tanan sa presyo blas ang bulak kay ti masunod nga semana. Masunod nga Domingo, way labot buwas sa sunod nga Domingo, Pebrero 14 na, no? Presyo sang bulak ginabaligyaho sa likod sang base center. Posible magasaka ang presyo sini umpisa Pebrero 12. Mayroon sa 12 yaw. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Dale Salazar sa Patrol. Aksyon Dale. Action Rex, ang flower vendors ang isa lamang sa mga sektor no nga lubos nga naapektuhan na sang COVID-19 pandemic rason nga pila diri ka mga negosyante. Action Rex ang bulak diri sa may siyudad sa Bacolod, partikular na sa may likod sa Bacolod Base Center. Action Rex sa may dalan Rizal. Ginapabot nila kabay pang suno sila makabawi sila sa ila sining kapeldehan tugas ang pandemic sining palaboton man Action Rex no nga Valentine's Day o kung adlaw sa matagipasoon subong mabot nga Pebrero 14. Galing kay ambot kung makuan pa na, madagsa man ang bumalakal gyapon Aksyon Dale. Ina Action Rex ang Balantayan no ti bangod ang mga supplya sa mga bulak kalin sa Metro Manila kag Baguio. Action Rex padayon nga ato ganing last year to November 1 bla to hindi gid man damo gid ang balakal sang bulak da. Correct, Action Rex, no? So, kanya-kanya ang sitwasyon. Unlike kaya sang nagliligad nga wala pa COVID nga ti Valentine's Day, November 1, dagsa ginadayang bumalakal Action Dale. Correct, Action Rex. Bisan ikaw nakita ta ka to, hindi ka gani kasalot mo. Oo, nakamuno lang yung mga tender Action Rex nga bisan ng social distancing daw but na ma-implement sa diyon nga magdagsa ng mga bumalakal dira sa may flower shop no mga stall sila sa likod sa Bacolod Base Center. Pero bisa din Action Rex sa flower vendor nga ang interview nato no nga nagpahayag nga posible magabot ang Pebrero 12 Action Rex dira na mag-umpisa ang pagsaka sa presyo sa mga bulak diri sa may syudad sa Bacolod Subunga, steady hindi ka man kabakal Subunga advance, no? Basi pag-abot na sang 14, laya na blang flower, no? Kutob sa may mga duty, sa Pebrero 14, pwede sila Action Rex kabakal bulak. Ang advance yata ga. Ay kung mag-duty sa February 14, like sa ako, di mag-duty ko. So dapat advance Action Rex ang pre-Valentine's Day kung baga para sa mga magatrabaho. Pero napang-arrange na nila? May mga na-arrange na sila? May mga na-plastic na sila? May mga arrangements sa Action Rex nga gina-offer, may raman na per stick, no? Ang ila sining nga ginabaligya, like sa bahin diri ni Ma'am Gina de la Action Rex. So far, suno siya sa 40 pesos ang kada stick sang Red Rose. Gamo na siya ang Red Rose? Red Rose sa 40 ang kada stick Action Rex. Wow, 40? Ti isa lang gamay-gamay lang nakatama, no? Gamay na siya Action Rex. Kaysa una, madumduman ko sa high school, mag-Teacher's Day, pag
sila na sa Action Rex, subot na 40 na. So, posible, Grabe, no? magsaka pa na Action Rex sa pangaboda sa Pebrero 12. Maglima kabilog, 200 pesos. 100 pesos. Pero kung sulo kay Mama Dela sa Action Rex, kung mga isa ka dosena, mas makasave ko no ang publiko in kaso nga bulk orders or damo nga bulak ang ila sining pagabaklon. May mga moms man Action Rex nga bulak na nagabalor sa 50 Ano nang itsura yan? Puti, ne? Ang itsura ang puti na Action Rex nga usually bilang ginahalad, ginabutang sa mga altar, ginahatag ko may mga nagtaliwan. Ang mga Action Rex nga natawag nga moms nga bulak nga 50 pesos ang kada stick Action Rex. May raman sa Stargazer, mahal-mahal yung Action Rex sa Stargazer, kaya tag 500 pesos Stargazer nga bulak. Ano itsura sila man? Ang itsura, sinidaw nagpamukadkad Action Rex, dahil isa lang siya ka-stick. Amo isang pula, ang red, oh? Oo, mula siya makita sa gina-flash natin nga mga litrato Action Rex. Sa 500 pesos ang kada stick. So sa 500, tamo ka na kung tayo mabakal nga pagkaon. Uy. Pero kung sweet Action Rex, ati afford na ang 500 Ate, o talaga pesos. sama lang ng February 14, ah. Correct. Pero may natawag Action Rex sa practical. Oo. Ang iba, bulak ang ginahatag. Bouquet. Tagal hindi mo of man flowers. mausap ang bulak. For display lang hindi, picture taking Action Rex. Pero dala na lang na, ah. Dala na lang na tanan, plus may bulak, kag mayro gamay nga good times or pagkaon dala, pwede lang, no? Ang iba na Action Rex discarte nila, may mga bouquet of chocolates. nan. Hindi bulak ang unod. May raman na siomay ang unod o teddy bear dira. Di ba na Action Rex sa diskarte? Kaga kung paano mo ipapatsag ang imo sininga pagpalangga. Ba, dali lang nautod ang anay pagpalangga ng tupiko mo, nautod ng linya mo. Dali lang Action na Dale, no? Balikan to siya, Action Dale? Yes, Action Rex. So, nakamulo ka na Action Rex sa ka-flower vendor. Nga isa lang o duwa ka stick pwede mo gid mapabutyag ang imo sining pagpalangga sa isa ka tawo. Hindi mo kinahanglan nga isa ka kusina or bulak Action Rex ang imo sining pagabaklon. Importante may bulak lang, ah. Isa mo lang kadlaw, bakal mo dira, ati makapapicture taking at Action Rex. Pero ang bumalakal subong tiyempo, abi nga wala pa occasion sa Action Dale, sa panilag mo to kay na jutay gidman? Tayo Action Rex kayo na, no, kayo na mga ayang last week na sa aga, nagagto dito sa may record sa reclamation o sa Bay Santo. Do kayo sa po nila mga hanta Action Rex na nagagawa sulod dito sa stores, no, sa mga Bulacana, Action Rex. Rason, diri ka mga fellow vendors ang nag-expect na this coming Valentine's Day kabay pa nga makabawi sila Action Rex sa epekto man sa COVID-19 pandemic. Kinapabutsyag sila nga during ECQT, wala sa Action Rex ang liganay pag GCQ, kadang GCQ Action Rex sa iwat, no, pipila di lamang ang nagabaliga sila. Pero amuni Action Rex pa tayo na sila nga nag-order sang supply sang bulak sa ibang lugar kaya sang Baguio City kag Manila Action Rex. So Valentine's sa pag-abot sang Pebrero. Gina-order para nila galing bulak sa ibang tong mga lugar, no? Action Rex, may mga shipping pa rin sila kay mga... Kaya na may nasundan ko alin sa Burgos to, daw mo ning mga red blaneo, pero hindi roses yan. Daw mga red ni, inibilang ano ni magtawag ni, bulak ni nga ano ni. Karga sa tricycle na inibla o? Actually, sa Rex mo, may mga local plantation, like Don Salvador. Don Salvador? Sa ibang mga lugar, may mga matugnaw ba lang na klima din sa probinsya. May nag-produce man o may mga plantation na sang Bula Action Rex. Ang kagdiri man din na-distribute sa mga syudad sa Macolod. Amala, pilalaya ka mga flower vendors din sa mga syudad. Nga sa ibang tiyak nga lugar na nag-ako Action Rex ang ila sini nga supply. Ano pa matira doon? Ang palihan ni Gina de Rasal na isa sa mga flower vendors sa Macolod City. Sa mga bulak, 1 week or pila ka days antes ang Valentine's Day, kamusta ang prices ng bulak? Okay man lang sir, kay mag-Valentine's, mahal naman tanan. Bay kami kabalo sa presyo nga halin sa Manila, sa Baguio, kung tagpilang ilang nga price. Kaya magpasaka sila, tayo magabot di. Kapasaka naman kami mo.
Susubong, hindi pa may baluan. Oo, hindi pa mabalan kung pilagi ng presyo. Kaya ang inilamon, 500 ang dozen. Oo. So, posible masaka siya or... Hindi, pag masaka sa mga 12, 13. 12, Oo. Pero personally, ma'am, say mo, ma'am, nagapati ka nga ang bulak, importante Japon sa Valentine's Day or uso pa sa Japon ng atagay? Para sa akon, importante kung yung plangga mo isa katabo, ti makatag ko, bisan isa na kalos o duwa, ma-appreciate ka sa kinatagaan, malipay, gid. Hindi natumbasan. May kimangusta man din yung baligyan. Buay, gid, isang lockdown. Pigado, gid, sir. Sa nga mo na nga, di na lockdown, so naka-dubligya kami, di. Tandaan mo to ha, sa isa kag duha ka bulak, dako na ng appreciation nga ginatawag sa hatagan mo, Aksyon Dale. Sana all may jowa. Sabi ko sa ano ba niya, depende ko gaano ka ka-sweet. Sino nga pinalangga sa kabila. So, actually, sabi di, dapat Valentine's Day man, no? At bisan hindi man nubyo, kung nubyo sa Aksyon Rex, pwede ka man kakahatag sa ginagawa. Sign of love man lang na mo. Correct. Sign of love, care, and respect. Pala ko, pwede nakahatag sa ginagalan ko, pwede nakahatag sa mga classmate ko. Laban eh. O ano, basta actually sa atin. Huwag man na nagkakaulugan kung nataga mo sa bulak, may lain nga tinutuyo na. Di ba? Ang iba lang sinabi kayo, mati nag-assume, ang iba na dasigma fall. So dapat ito ang kaon mo nag-Aksyon Rex, pwede ka na kaya makabutang mo niya sa sulat nila, nga nagpasalamat, kaya nagatamyaw sa Valentine's Day, wala sa meaning Aksyon Rex, no? So ati sa mga aksyon natin, dirati katulong sila dira sa may likod sa Bing Center kung liyag pa nila na magbakal sa bulak o konti liyag Domingo, galing Valentine's Day, no? Yung Aksyon Rex yung ibang subong ng mga hotel, ang ibang mga resort, mayara na sila sa mga kanya-kanya, may mga strategy Aksyon Rex para may mga dinner, like mga panyapon, may mga movie, kag ibang yung pamari Aksyon Rex. Kaya din kaya? Ate GP ko. May GP lang ko talaga. Mahili lang ko doon Aksyon Rex. Mga before 14. But at least, wala na sana problema ako. Gabi. Yes. Balita di kayo sa patulang action niyo. Action din sa lagar. Una sa balita na sa action sa mga Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa patrol. Una pa lang to kaging bukadang balitaan ta. Presyo sang bulak, no? Posible magasaka ko, no? Ti rubantayan ini, ti expected na gid man na nga masaka na basta may kasubong sining mga kaywatan, masaka gid man na ang presyo sang bulak, no? Pero sa Santon Plus Herbal Sopia, sige-sige lang. Kag isa pagid Jamont Hotel
Third time, last 12:03 sa nga oras, kadtuan tanay si Aksyon Art Tayhupon sa Negros Occidental Provincial Police Office. Maki-update tanay sining driver sang tracking hong involvado sa aksidente sa banwasang Kawayan, ginhilway na kahapon sa hapon, plus ang iban pang mga balita sa Negros Occidental Provincial Police Office. Yari ang countdown, upod na sa kay Aksyon Art. Tayhupon, Aksyon Art. Aksyon Rex, check lang natin yung ang update. Kaya tikapon although may verbally, may kasugtanan na to sila ang tiarigloon lang na itong aksidente nga nag-involve sa nagaangka sa motorsiklo na tinautod gito ang iyas ng tiin. Ang biktima manamdaman niya si Claire Rio, 21 years old, Sampuro 4, Barangay Kamalandano, Conlara, dito sa Banwasang Kawayan. Kahapon, since kamayara naman sa consent sa pamilya nga nagsugilanon mismo sa sining driver sa tracking kagang tag-iya, nagparisarman, inisyanda nga magbulig. Kay dirigin forward galing mo sa area man sang sanitarium hospital sa Bacolod ang victim kag parang ginabulong. Sunod diri sa kay Police Corporal Raisenbon Rivera, alauna kahapon sa hapon gin-release na nila ini ang driver sang tracking, no? Kag sila na lang dito ang mag-insidyan ay asteya sa Bulig kung pila pinansali ang ila iatag mo para subong ang kaya ang tracking nito sa reporto ni Aksyon Brian do why gid man intensyon ang tracking galing kay natimingan nga pag ka-aksidente ni isang motor tumabog ni siya timing man nga may gapadulong man nga truck mo. Amo na gani silang Police Corporal Rivera, silang tikong nagkamaniuso sa lakyan kapit pa singgol ng motor. Halong gid, no? Sa dalan gid ang... Kag tatlo nis lang nga daan mo. Tatlo nis lang, so next correct na. Kag amo ni ang resulta, mabog ini siya ti timing ang tracking, ay mining tensyon nga buwan. Sila tigalong gid dito yung tuon, Aksyon Rex sa tracking na ti ang driver siya ni tingwali man ng bisanado pang paninguha ni manage kung tani ni Jobert Abilo tigaling labot gid no, ang ining biktima. So kahapon gin-release na siya kag tiyamo itong commitment magabulig man sila sa sining na biktima. Aring parayag Brios ang traffic investigator si Police Corporal Raisenbon Rivera. Release na to, sir. Kay may consent naman, sir, sa iyang tiyo, sir. Sir, siya utod. Sir, mabulit to sila, sir. Sila sa owner sa di karga. Ako manila, sir, nga, hindi man hungod sang rider nga malapakan si mamong. Saan o tagin release ng driver, sir? Sang kagapon, sir, sang mga alauna, sir. Nagano-anay man sila dayon, sir. Nag-istorya-anay man sila dayon. Pati mga upod tubla, sir, ang rider, sila ni Dave, kag si Ma'am Imalin. Halong sila, sir, sa pagyahe, kaya hindi sa mapaktan ang dalanon. May mga factors kining nakapiktuhan bala sa ilaw. Malang next ang parayag dari sa traffic investigator sa Banwasang Kawayan. May isa ka persona diri nagintiro sa Banwasang Bilalbagan. Natabo ng insidente kagabi alas 7:15. Galing kayang hiping si Police Major Subingo aris nagli subong diri sa lupo. May activity sila. Preparation ni sa buwas nila kulong na mga kayatan dira sa bahin sa lupo. Waipan nila magkuha ang latest career investigation sa iyas ng investigator dito na naglintad ng insidente sa area sa Purukdos, Barangay San Jose, Bilalbagan sa rin ng victim Aksyon Rex, 27 years old na si John Kevin Sibunga. Kasado ini residente sa naman nga lugar. Ang initial investigation dari sa kapulisan, ang biktima ni naga-duty ni siya traffic controller bala sa dalan dira nga ginakayo kag ara siya sa kilid sa waiting shed. Nagaplastar nag-traffic controller ka Aksyon Rex sa pala mo nag-asinyas bala sa mga nagalabay. Kung na kag-stop ka, yan yung gulpiada lang yan may ara sa muling gina-check pa subong kay may isa ka persona, why pa niya magkilalan, naglutang lang sa iya ginayon. Di
igo ni victim Aksyon Rex, so initial doon naging padala ng information ni Medyo Linggo na igo ini sa iyang dulugan na mayara man Pinas na nagigo sa iya sining tiyan kag sa iya sining kamot galiway pa-update subong kay Brina Migindalay sa Corazon Moxil ang victim after na ang doktor na on duty sa area sa infirmary clinic sa Binabagan nag-recommend na i-forward yung victim na si Sibonga dito sa syudad sa Bacolod. May ma-recovery siya Aksyon Rex sa crime scene na nakuha 3 fired na cartridge. Posible guro sa traffic ni guro nag-ugat ang problema ni kay kung personal ng bagay siguro daw hindi man naamugid na guro kag hindi man da pagtabuon dira nga area sa traffic guro ni nagginalinan action art. Ano pa lang yung ginausisa nila kung ano ginang gintunaan sa rikiti, harap man lang ng isa nag-sinyas, naging gulpiada lang yung tiro. Pero onboard ni sa motorsiklo palagyo bala, may ara siya ginsakyan ng motor. Pagkatapos ang insidente, 45 caliber pistol yung mga na-recover sa crime scene dira mismo sa lugar. So gina-check pa sumuli sa kapulisan, masisiling nga po na update kay Medyo Linggo kung ano gid ang motibo, madaming nga rason sa pagluntad isang pagpangutang dira sa area sa Binalbagan. Ang activities sa loob po, i-check na lang ganun sa kay Ma'am Donasco kung ano ini, especially buwas ganlaw ang culmination sa iladra activity. Balita gikan sa Lupo, ang ka-aksyon nyo, aksyon at tayo hupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Art ay hopon balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Art sa Iluhanta, si Aksyon Marlon Hinubia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kangtanan sa pagpasiguro sa hindi makalusot ang peaking COVID-19 vaccine sa Pilipinas. Responsibilidad guro sa gobyerno nasyonal na ini, no? Sunod sa kay Gob Eugenio Lacson. Kagiban pang mga balita gikan sa provincial capital. Yari ang kaudan sa report ni Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa mayara sang gamayman nga pagkabalaka si Negros Occidental Governor Bong Lacson sa ding report paghimo sang peke nga bakuna kontra COVID-19 gikan dito sa maya pungsod sang China. Pero gapati ang gobernador nga kon government to government ang transaction action Rex hindi man siguro magkalusot nga fake nga COVID-19 nga kon matuduban ang National Bureau of Investigation kon NBI ginamanduan na gani sa nga DOJ imbestigahan ining gin-report importation, sale, ang pag-offer, pag-distribute kag administration ng COVID-19 vaccines nga hindi autorisado kung why nakarehistro sa Food and Drugs Administration. Nagtunog ining balita mo sa peke nga bakuna matapos ka dito sa mainsang pungsod China mismo, ilas na mga otoridad to ka-restore gani sang 80 ka nga tao no nga nag-manufacture nagabaligya gid sang COVID-19 vaccines nga peke Aksyon Rex kag natatukiban di ang mayara lamang sang simple nga salin solutions. Diri sa Negros Occidental Kapatunuban ang provincial government nag-alokar na sang 27.5 million pesos para sa babakal sang bakuna, mga 100,000 doses nga i-bakuna sa kapin 50,000 mga negrense. Di kapati ang gobernador nga pure ini nga bakuna bangod halin ini sa ginatawag AstraZeneca Pharmaceutical Incorporated. Dari si Governor Bong Lacson.
Well, that's that's the responsibility now of the national government. No? You notice all vaccines have to pass through the national government. So I'm sure we will be able to detect what is real and what is fake. If it's government to government naman, definitely we will get the original. Ang pagpalayag ni Governor Bong Lacson. Ang kaaksulikikan sa Kapitolyo Aksyon na Malon Herboya. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat kinaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, last 12:14 na nga oras, 12:40 na mga kaksyon. Ha? Sa mga kaksyon ta, daligid lang ha, standbyan ay may tisi, kulang balang imo sining lawas ang vitamin C. Magmay tisi lang alkaline base nga vitamin pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod na mensahe wala sang ginadang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Kita ulog na ngay Sabisan anong nagkahintangan Responsable at pagbalita Pagdayon na ipalak na Magasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbi. May lang ang pagpamati sa kay Salvacion Gloria Fernandez dira sa Barangay Kabagnaan, La Castillana. Monitor sa sining mga inoras. Noel Amar. Okay. Then sa kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, may lang ang pagpamati Madam Elizabeth Malaka Gamala. Likewise sa kay Lisa Joy Ilon Amoroso, happy lang sa sister ko, happy listening lang sa sister-in-law ko ni Guro ay. Joan Amoroso, ga-monitor lang kami diri sa Angelic sa GR Torres subdivision. Ayos. Duwas lang ni Angelic, Lisa Joy Ilon Amoroso. Miguel Nambong, may lang pagpamati. Yoki Muranay, ayoko nang magpabakuna di pala sure kung piki o hindi. Alam natin na madaling makapasok ang mga piki sa ating bansa kaya delikado lalo na para sa ating health. Gani man. Yoki Muranay, Jose Herson na Pinigonyo, may lang pagpamati, going siya sa Manapla. Sige, halong. And Alex Montesa, Sir Duaman kabutang ang ginatunan sa pagtero sang traffic enforcers o na traffic rules and regulation kagang isa ihotek ko na lang karon sa imo. Ay, perti si Alex Montesa. Ginapayuho mo ako, paring Alex, no? Binji Felisario, may lang ang pagpamati, parekoy, no? Halong Mandra sa Marikina, no? Paring Binji Felisario. Len Cantong, dira sa Jeddah, KSA. May lang ang pag-monitor kay Edgar Tanaya, dira sa Cantong, may lang ang pagpamati, no? And Yoki Muranay dira sa Cyber Center Firm sa Taguig, Manila, no? Ayos, din pagid ni. Kay Madam Virgie Olpinda, no? Madam Virginia San Antonio Olpinda, may lang ang pagpamati sa Olpinda family. Okay, salamat gid dira sa Canturay si Palay, no? Salamat gid Madam Virginia San Antonio Olpenda kag Olpenda family sa Canturay si Palay. Kag kay George Gargasiran, grabe man si Sir George Lingya. Good noon, Aksorex, masakang bulak kag manaog man ang ihim. Ay, puwerte ha. George Gargasiran. So, sa talunan, may lang pagpamati. Siling ni Alex Montesa, siling niya presyo ang sang bulak na gasaka pero ang presyo sang pagpalangga si Rex gasaka manayhan ang presyo sina, no? OTTG Christine Taxe, may lang pagpamati. Iuhom ko lang ni mga mensahe mo, paring Alex, ah. Michael John P. Season, may lang pagpamati kay Carmila Abdon de los Reyes dira sa Barangay Sumag, no? Monitor while traveling along EDSA. Salamat gid kagalong Sir Michael John P. Season, no? Kay Love Canyendo, may lang pagpamati Love Canyendo and Patrick Makalipsay, no? May lang pagpamati sa La Carlota. And Arnel Po Disamparado sa Barangay Mansilingan, on monitor man si Arnel Po Disamparado. And Inday Blasa, Martin Aliling, Bergo September, may lang pagpamati kay Gart Marabilia Gatsneyo, no? Gart Marabilia Caxneyo, may lang pag-monitor kay Chris Paul Javier Tanatan, may lang pagpamati dira sa San Enrique. And Wilfredo Saspa, may lang pagpamati, salamat gid. Okay. And G. Andresisio, may lang pag-monitor Susan Canyendo, Jocelyn Libon Dispojo, no? May lang pagpamati Jocelyn. Kay Andrew Juanites, Raymar Biranyo Lingoste, may lang pagpamati man. Jane Solgon, dira sa Banwas ang Valladolid, no? And sa kay Susan Gonzales, present na siya. Salamat kay Susan. Kay Beltran Galieto from Davao, may lang pagpamati. Ronaldin Nicor, may lang pag-monitor. Ronaldin. Okay, kay Jolly Militado Patrimonio.
May lang nga pag-monitoring niya, sir, para hindi mahaklo yabok or sa tambot sohe. Sir, hihi, ayos. Sige. Ang iba na natabunan na, Jolie Militado Patrimonio. Sa ilo tadi sa dalom nga portion, no? Okay, sakay Ronnie Mananghaya dra sa Hof of Saudi Arabia, may lang nga pagpamati Ronnie. And Sugar Spices Alba Honeybee, may lang nga pagpamati, no? Salamat gid Sugar Spices Alba Honeybee, ginapayumog ko sugar wala mo. Nelmar Binyarta Villa Carlos ga monitor si Evelina Cantere dara sa Barangay Sumag. Salamat gid Nelmer. Lisa Joy Ilon Amoroso. Happy birthday lang sa kay Joan Amoroso. Ayos. And damo gid ni nabalaan si paring Alex Montesa mo. Sige lang paring Alex Sige Daligid lang mga ka-aksyon san bayan ay manumbalik kita dugay-dugay ha pagkatapos lang siring importante nga mga commercials. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinadang pilihan padayon aksyon radyo pagkolon kag negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Madayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Kita ulog na na'y Sansang anong kalintangan Responsable na pagbalita Pagdahin na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan
Son Radyo Philippine Standard Time, las 12:28. This Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad standby action na Dale Salazar kay Dilaos dira may lang pamati kag Nanay Isabel dira sa Cantong Victorias. Siling ni Sir Noel Amar siling niya may update kamo kay Laika Montalvo. Kagabi na interview ni Aksyon na Brian Morden ang hepe sang Police Station 8. Kag actually ang isa sa mga gina-consider nga suspect man atong driver nga nakaupod sini or mismo ang driver sang salakyan, no? Aton lang nahibaloon kay ginasiroin pa sa aton sini nga mga kapulisan ang dugang nga information, but initially amuyad to kagabi ang update sa sining paglutang sa kay Laika Montalvo, no? Dira sa area sang police station 8 bala mo. Kay kagawad Imbong Jocampo, may lang pagpamati kag Happy Paniaga. Kadtuan tanay si Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Maki-update ta sining Barangay Granada blaho mag-umpisa sang house-to-house registration para sa COVID-19 vaccine program sa masunod nga semana. Kagiban pang mabalita sa Bacolod City Government Center. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Aksyon Rex ang syudad sa Bacolod ang naghatag na sa forma sa 61 tanan ka mga barangay sa Bacolod City ang utini sa house-to-house registration form para ini sa vaccination program. Aksyon Rex nga ipatuman diri sa mga syudad sa Bacolod. Gun-check nato na sa bahin sang Barangay Granada gin-confirm no ni punong Barangay Alfredo Talimudaw nga nabato nila ang isa ka form. Aksyon Rex kag sila na bahala ang mag-reproduce kung padamuon ang ining registration form. So tuno kay Talimudaw ang plano sang Barangay Granada Council ang pagpatawag sang pagsinapol kon meeting kag orientation. Action Rex sa Lunes nga adlaw upod ang 37 tanan ka mga barangay health workers sa sang barangay. Kasi si Action Rex dapat una ipa-inchende kag ipahangop sa mga BHW sa ang benepisyo, no, ang pros and cons sa sining pagpabakuna diri sa may syudad sa Bacolod. Action Rex. Aminado ang punong barangay. Hindi man lang ni Guro Granada ni ambot ko ng iban nga barangay kung nakasugod naman sila. Yes, Action Rex. Sa tanan nga barangay sa Bacolod City. Okay. So sa bayan sang Barangay Granada, may orientation na nga i-conduct, no? Si Kapitan Talimudaw kasi siya, may pila man Action Rex sa mga BHW sa Granada. Amo ning gin-dryran to sa kahapon sa Villamonte? Hindi Action Rex. Alain man to. Bali, ining form, ang house-to-house na registration form, no, nga ihatag dira sa mga pumuluyo, amo ni siya ang naga-signify kabala nga voluntarily naga-submit kasi mo kaugalingon nga magpapakuna once nga mga available na ang COVID-19 vaccine diri sa may syudad sa Bacolod.
Susunod kay Kapitan Talimudaw, magkainay ka mga BHW Action Rex nga nagapang duwa-duwa nga magpabakuna. Rason niya sa society dapat una i-educate gid dining mga BHWs and best nila nga ma-educate man ang iban nga mga pumuluyo sa barangay Granada Action Rex. No? Ang barangay Granada may alas ang kapin 26,000 ka mga tao Action Rex pero cover din mga kabataan, mga katigulangan, tika madumduman ang AstraZeneca nga vaccine, no? Ginbakal sang Bacolod City from AstraZeneca. Pwede lang siya Action Rex or ihatag lang siya, no, sa mga 18 anyos pasaka ang edad. Para katalimudaw. Pila ganito? From 18 to up? 18 ang bago na Action Rex ang pwede nga mabakunahan sang AstraZeneca nga bakuna. Pero kung saan umasugod ni wala pa? Wala pa Action Rex, pero ang house to house sa Barangay Granada next week na sa Lunes. Kaya malikap talimudaw. After meeting, pwede na yun nga ma-deploy sa field ang ilan sining mga barangay health workers. Since 37 ka mga barangay health workers may assignment na sila Action Rex nga kapulukan kundi sila magapadulong kag mabalay-balay Action Rex nga nagatuman sa gihapon sa minimum health standard. Aring tingog ni punong barangay Alfredo Talimudaw sa Barangay Granada. After sa amon yung meeting buwa sa dayon. Hindi nga mga tao nga hindi mo sila ma-properly brief ang ilang mga holobraon, mapaintindi. Even din ito, sa ako niya base nga pag pamangkot sa ila, ibigyan sila eh. Hindi sila. O hesitant, hindi man sila hindi, pero hesitant sila. Hesitant sila yung magpapakuna. Okay, I see. I-convince mo gini sila anay. Pag you convince your people kung your jobs is hesitant man. Correct. Positive side kag negative side. Ang konta on the effect or whatever effect. Pero ikaw ka personally ka? Ano ang vaccine? Vaccine ka? 100%. Action Rex na napatihan ng tingog si Kapitan Alfredo Talimudaw sa Barangay Granada. So, Damo ginadang sa area ya? Kay 26,000 ang population pero wala pa may Action Rex sa Confederacy ang qualified nga mabakunahan sining vaccine. Kung pila ka bilog ang magpa-register na guro depende Action Rex. Wala mo na pilitay Blacksondale? Correct, no? Voluntary dapat ang pagpalista. Kay wala Action Rex nga malista ikaw sa registration, abi, hindi pa rin siya automatic nga qualified ka na for vaccination. Ma-undergo pa rin siya Action Rex sa mga evaluation, assessment, ilabi na sa medical nga aspeto Action Rex. No? So, ang ibante, nagapang duwa-duwa, ipatahag mo na sa mga barangay health workers kag gina-explain man sa City Government of Bacolod nga kung mahimo magpabakuna Action Rex kay safe man ang vaccine since meron na siya sa emergency use authorization ining AstraZeneca halin sa Food and Drug Administration. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang action niyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Life Extension na Vitamin D3 di kita na para sa
sa Bacolod City Police Office, may lang pagpamati kay Eleuterio Parcondayon kag pamilya dayon sa Kalumanggan. Kag asawa ko, anak si Eldritz halin sa kay Eleuterio Parcondayon. Okay, Gian Resisyo, salamat man. Yorb Quiniol, no, sa pamilya Tisara kag Lucinio. Dira sa Tisara in Lucinio family dira sa Laghit, Barangay Pasil, Ibi, Magalona. Ayos. Kag si Armando Saison Guevara Jr. may palagas lang. Kay nanay niya Merlinda Saison sa Barangay San Isidro, Ibi, Magalona, ga-monitor lang sila, no? Dira sa Mother Ignacia, Quezon City. Ayos. Kantuan tanay ang balita ni Aksyon Eric Magbanwa, pamilya sang nabungguan kagabi sa Barangay Panukoy, ginahulat sang kapulisan sang Police Station 8. Driver sang salakyan nga nakabunggo, nagbulig na sa napatay. Yari ang kauna sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Oh yes, Aksyon Rex. Cantong. Okay, or time is not limited. Unlimited, ah. And limited. Limited. Sabi ko, unlimited. Gusto mong medyo unlimited na? Oo, laban eh. Oo, no? Laban. Do order ba? Gani man. Do unlimited nga order ba? Daw, at least makainom at takas ni, no? Maka? Makainom na eh. Kainom sang? Beer eh. Gali. Ina? Oo, di na mabukas na. Pwede na kabukas, Bulig, beer ang mga kwan. Establishmento komersyal ta, mga restaurant. Ay, gali, ano oras? Initial ito sa interview ni Aksyon Ato kay na nag-meeting kagabi ko ng kwan mong ang MBCCI kag ang mayor sa Makulot, si Mayor Bing. Dagin consider ni Mayor Bing kag sang EOC. Ano oras naman? Do 6 to 9 to bramong ang pag-serve sang butilya ka beer. 6 to 9 sang gabi? Sang gabi, oo. Tapos 18 years old above ang makainom lang. Pero pagka 10 o'clock hindi na pwede. Pagka 10 o'clock siguro pwede pa na. Pero pag alas 11 may curfew ta mo. Curfew aragya po na ya. Ang 11 to 4 a.m. Galing ano man ibakal ta naman? Ayo di purma. At Rex Cantong ko kabakal. Sabi ko libre. Rex Cantong, di kabakal bunano na ito. Di kabakal ara si Kapchad kag si Kagawa Jofredo. Ay, gali no kay Kapitan. Ito. Kagawa Jofred sa panta, no? Ayo di purma. Welcome to Brero. May lang ang pagpamati nila dira sa Barangay Robles, ha? Pabatsyag si Kapchad Sakon ba? Ha? Huwag sige pabatsyag. Huwag sa pabatsyag? Oo, nagigado sa ako, pabatsyag sa ako, sa mundo wala na. Si Kap Jofred Guro, si Kagawad Jofred, ah. Gusto ni Kagawad Jofred Guro ma-divorce kami, ay, no? Ayo di purma. Ay, pag-anipit sa 14, bro. Do ay pa siya pabatsyag, eh. Si Kagawad Jofred, eh. Gali? Gusto ko divorce ko siya. Okay, salamat kay Mayor Bing, ah. Kaya ito, ginisugdurahan niya, eh. Sabi ko nagpadala siya. Ayo di purma. Mayor Bing! Salamat kay Mayor Bing, ah. Napasagdan niya man ang sentimento sa mga negosante, ah. Gani man. At least, bisan paano, 6, 7, 8, mga 3 ko oras, ah. Oo, ah. Pwede ka jamming-jamming, ah. Jamming gamay, ah. Oo. Ay, magkikis-considerar man sa EOC kag ni Mayor Bing, ah. Gani man. Ang aton nga local IATF, kaya tituod man ang tao nga nagkakadto sa mga bar, restaurant, simple hindi mo gina mapahiwa. Sure, may naginom, gina mo. Oo. Alang magtinulukay kag mag-ispadahay na da sila. Wala po sila no, makaon ka lang doon muna kaon. Di pa niya tapos kaon na, medyo sulusumsuman. Drink ka ba ya? Mga 2 ka oras nga drink ah. Okay na, 3 ka oras. 6 to 9, inom mo, 3 ka oras. Matamaton ta lang ni kay mahinang kalaban mo. Pamubod ka na kung doon. Ayo di purma. Kung sako ka mag-shot, tugong. Tugong ka. 3 ka oras ka, pamubod ka na na. Gani man. Siyerte ka, state ikis agi mo. Si Ronnie Gordon, no? Arasa sa linya, oh. Aron? Yes, sir. Good noon. Okay. Doon sa kakadto da guro sa area mo ay. Si Ronnie Gordon, sa Panokoy?
Oo. Ara sa guro, galing kay Sako man sa guro eh. Ang gani man. Bantay lupa ni galing sana. Si Mike Janseva dra sa Moises Padilla siling yan yaga Aksyon Rex manok nga tinula ga pamatigid kami di sa Moises Padilla. Munang nami ya. Mga pagkaon, mga exotic, blaw. Mga manok na basaya, no? Umugin ang nami. Dahil sa mga uma ka mo. Si George Gargasiran, naraman siya ho. Oh, George! Why kita ba? Ayo di purma. Si paring Joseph Chuwada may lang pagpamatig kay Sir Manuel Manuel ko sa Dakbanwasang si live lang. Ato rin nga masuki Gani man. Bisa na nura, sara na sila sa ato, no? Laban ni si Alex Montisa mo na nung ginahahahayan niya. Ati, ang hahaya nga makainom na sa Ayo di purma. Ay, salamat makainom na sa gabi sa GNG, no? Laban ni. Damo ko na customer sa GNG nga tani uluyag mag-inuman mo. Kali ko pwede naman subo nga basta limitahan lang na inuklang ka. Gani man. Hindi na ka mata-mata. Ay, importante na ang social distancing man Siling ni Sir George Gargasiran, puro inom Aksyon Rex. Wala na kaon-kaon. Kaon-kaon na, may gidya mag-inom may sumsuman Uy. Loko sa ginger, kompleto ng sumsuman. Kompleto daya, pag siling mo lang, ops, kinilaw ka tagigi. Ayo di purma. Ops, sisli ka tagigi. Dayo na. Ops. Tapa. Ayo di purma. Yung pagkaon nga swabe, gagnamit sa GNG. Gani nga doon kalako, ginisang mga customer ta mag-inom, nga nagati ako gambal kung wala na inom. Laban eh. Kaya ikaw lang sa mando sa aton nga IOC. Dito namin nga development. Namin niya. At least, bisan pa, nung mga pang night time nga mga kalanaan kagaro jamingan makaro inom-inom na ginagmay Gani, pero hindi ka pwede kainom sa sagwasan Changi. Hindi pwede. Hindi na pwede. Hindi pwede. Ang makainom na ara sa mga restaurant, sa mga karinderya, sa mga resto bar. Pero sila nga, nga magkulo karaoke ka taga mag-inom, hindi pwede. Hindi pwede. Pero kuwan lang istorya lang gamay Gani, salamat kay Mr. Frank Carbon ang presidente sang MBCCI, no? Hindi ko nagpadala sa. Ayo di purma. Hindi kasi nagkatulag, binistura na ni Mayor Bing mong... okay. Ito yung nag-ibo may gamay si Mayor Bing, Kaya ginakonsiderar naman ang ekonomiya sa makulod, bla. Gani man. Ibisan paano nakahatag ni kalipay sa mga manog-inom, sa mga customer sa mga resto pare. Para sa GNG, no? Because GNG is the best, no? Wala kita na? Ayo di purma. Ang manager ang bahala sa iyo, no? Okay. Sky's the limit, okay, sige Rex Cantong pa. Sir Jones! Sergio Marie Vargas wala. Sergio Marie Vargas, Kaya pamati siya ga hilay-hilay sa subong. Butun nara pa sa subong sa ginakalkal itong mga kuwana. Kaya maka-flow na tama yung tubig da. Gani man, ginapukusan ni subong Namin kasi Sergio Marie, kaya ragasay ka supervise. Laban Pag ang mga basura sa pagkadabunamat, mas makakas na bala sa ginagyan katubig da. Makabulig-bulig pa na sabsay sa tubig sa syudad sa makulot. Laban Manang nami da, no? Sergio Marie Vargas. Salamat gid sa report mo Ayo di purma. Rex, no? Jopred! Diin ka na! Mag-surrender ka na! Sino to? Si Jopred. Ayo di purma. Si Kagawad Jopred naman nakita mo Saling birahon, taka doon, sige pa batsa sa ako ni. Si Captain Periada. Ang sila na si Bisis, no? Kapatid sa aton da, sa Castellana. Yes, gapamati gito. Sa barangay Robles, damo-damo to the fans, no? Tanan nga mga barangay Kagawad, Kasi hindi na iba na itong kinalaman, pero magkanta na pangilalawan ta sila. Laban Para nga mag-greet naman sila ka makapuli, may bit-bit kita nga saging. Ayo di purma. Amo na da ang tirada sa Rex, no? Sige. Sige, dito sa ano ni ang nabungguan ni kagabi, Patay gini ang buang na nabungguan kagabi, Aksyon Rex, no? Pwede pamilya? Huwag pa sabi, nag-claim ni ka, Mr. X, panigyapo ni malaki nga buang ni mo. Na bungguan kagabi sa Toyota Fortuner, bla?
nga ginamaniho sang senior citizens kag isa magkarigusante si Bacolod si Mr. Victor Go 62 anyos ni taga Barangay Batay natabok ulpi ni ang lalaki nga buang Aksyon Rex sa dalan sa tubangan sa Manbil Royal Subdivision Block dalan aranata sa kop ni Balita ng Barangay Panokoy way mamululungan na patabok sa sining buang ni katila medyo dulom-dulom na poson sa tubangan sang Manbil Royal Subdivision mong bauti na kwanigid na bungguan ni ang buang lalaki na stop karon Mr. X ka nagresulta gid Aksyon Rex sang iya sini nga kamatayon. Now ini si Mr. Victor Go voluntary surrender ini sa ato sini kapulisan. In fact Aksyon Rex ang bangkay sang sining napatay nga buang Mr. X ari na diri sa isa ka pilar parlor I think daw Villanueva pilar parlor basta man silingan kag nami man si Mr. Victor Go kati ang tanan nga balsamasyon kag lungon ginbayaran na ni isang tag-iya sang Fortuner Aksyon Rex no para bla mahimos ka maplastar ni ang biktima kati hindi man niluyag ni Mr. Victor Go nga matabo ini considering nga ini aksidente pero ti human as we are consideration Aksyon Rex kinbuligan niya ni dayon nga maplastar ang bangkay sang sining nabungguan niya kagabi nga nagresulta gid sa kamatayon ti si Police Major Jory Puerto ang hepe sang station number 8 nagahulat karon sa pamilya sang napatay mapadulong sa ila sining opisina. Super sir, pangkaya na subong sa General Homes na may nagsilingan. Okay. So ang atong suspect willing ni provide na niya para sa marang ni Kadunay nung una. Oo. So ang rat naman nga mag-claim ng pamilya. So para wala ka man sa pamilya na mag-claim. Oo. Why pag isa may pamilya nga nag-cut sa Pinar Parlor, sir? Wala pag-negative, sir. Oo. Ang nakabunggo sa iya, mabulig man, sir? Oo, siya na nag-provide, sir. Ang pasamar, bayaran niya na, ang lungon, arat na. So, ang pamilya na gitsang aton yung nabungguan. Naulat namin. So, ang hambal sa General Homes, kung within 3 days hindi mag-claim sila na magpalubong. So, ang atong suspect, willing naman kasi tanong siya na mag-provide cash to para naman palubong. Anong kastado siya sa pagkabungguhin naman? Wala, medyo kurbata gamay daan sa manubay. So, harap na sikat yung gutter, doon nakatapak na ito ang ating suspect na medyo dulong-dulong na ang bayo yati lagot-lagot kayo tapos so kakapit na lang doon kung para tanahon so hindi ato na suspect edad siguro 62 anyos naman ano status sa subong sir? Karati mo sa stasyon magbalik ulat siya yung pamilya ng maging ganito kung wali man sir mag-lap siya mag-interview magpagwa man siya no? Oo, ipagwa siya kay para mo na naman na-provide na tanan na pagsalat mo may tumol hirap na lang ang tumiral kong song 3 days ko Aksyon Rex process palayag ni Police Major Jory Puerto palubong na gid lang ni nila kung wala sang claimant na after 3 days kung wala sang claimant ipalubong na lang isang Pilar Parlor si Mr. Go mabulig man palubong ni Aksyon Rex namin mamlang attitude ni Mr. Go Black iti sa mismo kabaluman nga ti aksidente kag buang ini ti sininga ti way matamahimo sa aksidente di ko man gusto na pero ti willing isa magbulig sa pamilya sang napatay di ko may aragin man mag-claim sang sininga bangka Aksyon Rex in fact ani gin pa gin kita yung nagpaningwa kasi nga siya hindi balsamahan nyo lang dala tapos ba ang lungon paklogo na lang kag iplasta na mayo na ang nabungguan ko para mabisan paano ang pamilya kung mag-claim giman at least daw himos mabalang ila sininga pamisaron Aksyon Rex no dito ka namin man nga aktwasyon kag attitude sa isa ka driver sang sining salakyan nga na bungguan niya kagabi ining lalaki nga buang katubtob karon nagapabilin nga Mr. X. Si Sir Noel Dioga pamangkot ko na anong update ko no kay Laika Montalvo? Sa kay Angelica? Okay daw kagabi daw nabatian to Blanacon sa kay Aksyon na Brian nga daw ang driver to daw amo man ang suspect? Daw matong yung huyok sang dalagan kay istorya ni Major Puerto. Kagabi ka pamatiman ko
Do amo tong isa sa mga person of interest nga ginausisa nila Aksyon Rex eh. Gani? Eti daw may kuan na blado may Dumay ara na presidents galito primero Yes, gali. yes, katong aksidente gali according sa Oo, Puerto. amo gani man. To kahimuan man to gali kuno sang iyalibin partner, no? Inala ka halin na kay Puerto, ha? Klarohon ta halin na kay Puerto. Halin na kay Puerto. Mas statement nga atong pagkabunggo gali sang babae. Siya man to gali kuno nagbunggo, damo na lang dalaga sang istorya, no? Correct. Pero kagati ini nakitaan sa CCTV kati daw planado to ang duha nga naghimo sang krimen ang isa to gulpi na nagsakay to sa salakyan eh. Grabe. Wala na kita mismo naka-analisar ba nga tinga ang kung may plano ang hold-upper nga patyon nga babae gito gipatay lang ako wala. Para man ang libin partner pwede man to niya maubos to patay to. Kung namugid man tong tulo tulo yung plan. Yung patyon giman wala sang witness ka testigo ka. Amo nang ang ginatanaw nga tsuri sa posa to pero arin na karon kay nagagawa na matamat. Actually ginmono ni sa ako nagligad nga adlaw ni Chef Puerto pero sila yung Aksyon Rex pag Aksyon Rex pag kami isang ebidensya nga babakor pero sa talagan sang investigasyon nila to nang man magsentro siguro eh. Philippine partner sang sining napatay ang si Angelica Montalvo nga ginaligar ginhold up kag gintiro ti amo sa mga talagan. So anyway, Lunes man antani kay siling ni Seper to nga tipon pa sa iya sining investigador ni Police Staff Sergeant Roberto Gaurana Jr. ang mga ebidensya nga magtudlo nga may ara gid man partisipasyon or if not may kailabtanan ang live-in partner ya sa sining nga kaso Aksyon Rex na. So muna report nato nagika sa Bacolod City Police Office naton nga area of responsibility. Kawadyo Fred, mayong hapon dira sa imo, no? Mayong hapon ko na. Arasa? Arisa. Okay, ako nga cellphone, post na lumong. What? Alright. Okay Sige report gikan sa Bacolod City Police Office. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Magmanong report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Mabalaan ta guro by next week ang padayon nga investigation pagkuha sang detalye parte sining kamatayon ni Montalvo, no? Sige, yari ng pinakabago kag pinakaepektibo nga herbal serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:57 na nga oras. Patigayon sang inspection. Daligid lang Aksyon Roger Gotib kag Aksyon Percival Villamor, na? Magpatigayon sang inspection ang Bacolod Emergency Operation Center o kon EOC. Upod man diri ang permits and licensing office.
sa mga hotel, lodging houses, restaurant, bars, kagiban pa antes ang Valentine's Day para mapasiguro nga matuman man ang mga health protocols ang pagsulundan mga kaaksyon. No? Ini mismong gin-confirm ni Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical sang Bacolod EOC. Ang inspeksyon ang nag-umpisa na sang Biyernes ganing adlaw kag magapadayon ini sa masunod nga semana, no? Dugang pa ni Sorongon dapat ang mga ini ang nga mga establishmento ang nagasunod sa health protocols katulad sang pagdisinfect sang ila kada gamit sang ilang kliyente, ilisan ang mga bedsheets kag butangan sang hand sanitizers, no? Pag-establisar sang backtrack kag iban pa amo nang ayo mga kaaksyon ni Dr. Sorongon, no? Dugang pa ni Sorongon, ilaman i-monitor kung paano kagano ang ginagamit nga disinfection sa sining nga mga lugar. Nagligad nga Enero, naglibot man ang inspection team sa siyudad sang Bacolod sa mga malls, spa, hotel, call centers kagiban pa, no? Tinagapanawagan si Dr. Sorongon nga sa okasyon sang Valentine's Day dapat magsunod sa minimum health protocol kung may yara sila sang kagugma o kung may yara sila gugma sa Bacolod kag sa ila sining pamilya. Amo man lang ayo at least para man sa tagsa-tagsa. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kantuan tanang balita ni Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Ini may kangtanan sa kaso nga paglabo nga nagresulta sang pagkapatay sang biktima. Mahimo sa Lunes na mapasakaan sang kaso ang suspect nga nakapalagyo panihon kinapangita pa sa mga otoridad ta. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Roger Gotib sa Cadiz kag siyudad sang Sagay. Aksyon Roger. Aksyon Rex, maimo nga sa palabuton pa nga Lunes mapasaka ang kaso sa sining natabo nga sa hacking incident sa bayd sang Purok Bagong Silang Barangay Bato siyudad sa Cadiz, kon siyudad sa Sagay. Nabalaan nga tibay isa ka biktima gikilala kay Harold Pineda, 42 anyos nga sa diin. Ini ang ginlabo kag napatay gid sa tong tinariktan nga pizza 4. Ang suspect naman nga nakapalagyo gikilala kay Maximiano Lumanog, legal sa may daron nga sa karon parahin pa ini nga at large. So sa Chief Investigator sa Sagay City PNP nga si Police Senior Master Sergeant Baluco, sa Lunes ila ipasaka ang kaso ka preparado naman tanan ang ila sini nga mga kinahanglan o isa na gidlang ang hulang. As of now, sir, baliway ng yagaw. So, kadahapon, siya nagsalpato. Pero, ready naman ang features kag isa lang sulang, bali ang medical. So, by next week, Monday, ma-file na naman, sir, ang kaso, sir. Ang ginapabot karon sa nga pamilya, muna ng justisya, good nga mabato nila kung mapasaka na ang kaso sa karon ginaulat man sa nga kapulisan sa gyapon nga kung gusto mag-surrender si Maximiano Lumanog ano na mo man ni ang ila sini nga una nga nabaton nga report nga may mga filler nga hindi siya ang mag-surrender sa kapulisan para sa subong nga wala man niya ginhimo. Report gikan sa siyudad kan Sagay, una sa balita, una sa aksyon. Sa Aksyon Roger Gutib nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na Roger Gotib. Balita gikan sa Nakbanwa sang Sagay, no? May nga pagpamati kay Jam Andrade, no? May nga pag-monitor dra sa Tutong 2 Barangay Felisa, no? Kay Jam Andrade. And Rosini Tabibi, may nga pagpamati Rosini Tabibi kay Jerry Enriqueso, may lang nga pagpamati dara sa Bagtik from Barangay Bagtik sila ini siya from Jerry, no? Enriquez ang Cavite. Ayos. Sige. Dagang salamat gid, no?
Trexie Ibosillo, monitor man si Trexie Ibosillo. Kantuan tanang balita ni Aksyon Percival Villamor sa syudad sang La Carlota. Sa Bago, may 53 anyos nga lalaki nga may kasong may kangtanan sa illegal nga pagsugal. Ginserbihan sang warrant of arrest sa syudad sang Bago. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Percival Villamor. Pers? Yes, Action Rex, ang Bago City Police Station nag-conduct sang operation against sa illegal nga panahor dito sa may barangay Lag-asa na Bago City. Ini ang operation ginapamunuan ni Police Major John Joel Batos-Batosan upod ini ang aton nga Warrant Section Division nga si Police Staff Master Sergeant Glenn Bulauro. Ini siya ginakandak kahapon sang hapon ang persona diri nga ginkilala sa kay Ruben Bawiin Bayunon, 53 anyos, kag ini siya may asawa kag pumuluyo sang Purok Reluta Village, Barangay Kabug, Bacolod City. Kag ini ang persona ginserbihan sang warrant of arrest nga may perma kag gin-issue ni Honorable Irene Bunghanoy, presiding judge sang MTC Bago City. Kag ini siya may criminal case sang MBGO-20-0997 kag sa violation naman sang PD 1602. Karon ini ang warrant of arrest panaog sadtong January 15, 2021 kag may fixed bill recommended ang korte para naman sa iya temporaryo nga kailwayan nga 30,000 ka pisos. Karon ini ang suspect nagapangatubang sang kaso nga ginpanaog sang korte batok sa iya. Report live gikan diri sa compound sang Bago City PNP ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayo lang ang pagpamati kay Joan Mill dira sa Mansilingan. May lang ang pagpamati Joan Mill kay Jonel Halyurena. May lang ang pagpamati sa pamilya Halyurena. Ginapanyaga gid nilang Aksyon radyo diri. Ay, purti ginapanyaga gid ha. Sige, salamat gid Jonel. Sige, daligid lang mga ka-aksyon. Standby, manumbalik kita sa dili gid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Yung banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran.
Bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong nakalintangan. Responsable at ang balita, kabayo na italang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dayapan palanggan. Madayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga
nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayo. Alang-alang na ta sa tiyempo dari sa aton sining pangalagad kay Mako Morales. May lang pamati Mako dara sa barangay Arisbi, La Carlota City, no? Kay Fermin Soringa Jr., no? And kay Eugene Sapine may lang pamati dira sa Bonan, Bago City. Tamyaw lang di si Yulio Sapine kag Estrella Basan, Nelia Dorado. Ayos. Sige, salamat gid mga kaaksyon. Kita-kits kita sa Monday, mga kaaksyon. No? Salamat gid sa inyo sining pagkikupod sa Sabado nga edisyon sa inyo sining palatuntunan. Standby na sa This Is My Life, sunod na sa dili ginamang madugay upod kay aksyon wal mga sugaton sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan aksyon. Rex Cantong, mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. That's the way of the crowd. It's the part I must play. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila